Mga kapuso, gin-renovate nga Haro Public Market ginbuksan na. Mga nagabulante nagakahangawa nga hindi na makabaligya sa merkado. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Haro Public Market sa Iloilo City. Kim? Jert, matapos ang masobra tato katuig sa ginsuguran renovate ang Haro Public Market, formal na ini nga ginbuksan subong adlaw. Matapos ginbuksan ang Iloilo Central kag Terminal Market kag Arevalo Public Market sang Damlaglang, Haro Public Market naman ang nag-soft opening subong adlaw. Makitaan sa duwa ka panalgan nga merkado ang stall sa diin, 574 ang bagong pwesto. May ramp, comfort rooms sa ground kag second floor, exhaust fan kag parking area. May duwa man ka elevator nga masarangan ang 15 ka persona, apang hindi pa ini functional sa karon. Sa 293 ka mga vendors, masobra sin pa lang ang nagsulod subong adlaw, bangod wala pa matapos ang konstruksyon sa iban nga pasilidad. Okay man. Oo. Makagiyo man, oo. May libro nga man kami sa ngamon nga isda, dason may lababo man, may iliwaan man. Nagalaom ang pila ka vendors, gagilayon man sila makasaylo sa bagong nga merkado. Ay mas mayo kung na kami to dire nagaturo na hindi na naman kami natawag hindi na kami convenient sang area. Nagakabalaka naman ang pila ka nagabulante. Tag sa Miyerkules kag Huwebes nga wala na sila sang pwesto kag hindi na sila makabaligya. Ay, balik kami pabiya eh. Hindi daan eh, kaya siyempre, sinuwan, mawadaan kami pangabuyan. Oo eh, naka-eskwila man kami kakabataan na, mong saan paano. Apang pasalig sang Local Economic Enterprise Office, may nakatala na kapwesto sa likod ang mga transient vendors kag nagabulante. Ang atong bulantero dito natin ibutang sa multipurpose dito sa likod. May existing na nga daan dito. Ang ginabutangan mismo sa tables nila. Ang transient vendors natin, manita kita space sa babaw. 790 pesos tubtob 1,021 pesos kada bulan ang rental fee sa mga stall depende sa kategorya kag kada kuon sini. Jert, suno sa project engineers ang kontraktor nga aton na istorya kaina Marso tubtob Abril pa posible matapos ang iban nga pasilidad sa merkado ilabi na sa second floor. Apang suno sa LEO ila iniiga si Kiar bangod may target sila nga antes magtakop ang tuig tanan nga vendors ang makasulod sa merkado. Jert? Madamong nga salamat sa update, Kim Salinas.